Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Hulyo 7, 2022. Makitaan kag mabatian man kita live pagi sa Aksyon Radio Bacolod Facebook page kag YouTube channel. Ako ang inyong matag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Apat ka ginapatian NPA nga napatay sa engkwentro sa Binalbagan na nakilala na. COVID-19 cases sa probinsya kontrolado sa gihapon suno kay Governor Lacson. Sa balita national, duha ka mga bagyo ginatanaw sang pag-asa nga magsulod sa Pilipinas. Full capacity sa unang zona ni PBBM gintugutan. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This sponsorship. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, umalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive Rexidol Forte. Unilabya. Sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor via Facebook Live or YouTube channel man sang DYEZ. Welcome na sa aton sa mga netizens ug followers sa aton sa nga pagpangalagad karon nga Thursday night. I-check natin mga ka-aksyon ang comment section sa aton sa nga Facebook Live. Padayon lang sa pag-comment sa inyo sa mga greetings. Subong Huwebes sang gabi. Good evening lang kay Madam Elvira Hilogo. Good evening Action Day. Salamat gid sa pag-tuning in. Ara man si Nemesha Roques kadako sang heart nga ginahatag ya. Salamat gid. Si Madam Liza Joy Ilon Amoroso, good evening, nakatutok man. Madaming nga salamat kay syempre hara man si Mama Ana Sinoro. Si Clara Dola Kalibuon Nicor. Good evening Action Day. Mayong gabi man, madamo gid nga salamat sa pag-monitor sa ato sining nga pagpangalagad karon nga Thursday night, no. So padayon lang mga ka-action sa pag-comment sa inyo sining mga greetings kung may mga birthday messages kamo dira sa inyo sining mga paryente. Feel free lang mag-comment sa aton sining comment section sang aton sining Facebook Live. And we are live as well sa aton sining official Facebook page, ang Aksyon Dale Salazar. Sa mga wala pa naka-like and follow, baka naman. So, pwede ka mo dira ka like kag follow kag ma-update man kamo sa mga ganap sang news team, no. Kay magluwas sa akon, may tagsa-tagsa man ka mga Facebook pages ang aton sa mga news personality diri sa may DYEZ Action Radio Bacolod Makaksyon. So sa luwat, padayon lang sa pag-comment sa inyo sa mga greetings after local news. Aton balikan ang aton sining comment section sa aton sining Facebook Live. Standby para sa mga balita lokal.
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sunod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung sa 18, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Nakilala ng apat ka mga ginaligar katapos ang New People's Army o NPA nga napatay sa enkwentro sa may sitio Amiles, Barangay Santol, Banos ang Binalbagan sang Miyerkules nga adlaw. Giinklalang napatay nga Sanday Ruel Sagon alias Ka Beryo, 30 anyos, squad leader, residente sang Barangay Buena Vista, siyudad sang Himamaylan. Ruel Odtuhan alias Ka Jing Kaloy, 40 anyos, assistant squad leader, residente sang Barangay San Antonio, siyudad sang Himamaylan. Si Alden Rodriguez alias Ka Big Boy, 20 anyos, miyembro sang squad 3 sang Barangay Bantulinaw, Banwa sang Manhuyod, Negros Oriental. Kag Nika Ledesma alias Ka Sarah Jane Chay, 25 anyos, isa ka political guide, kag residente naman sa siyudad sang Cebu. Sa interview sa Action Radio, ginpang ni 303rd Commanding Officer Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang apat ang nakilala pagiman sa mga anay kaupod nga damlaglang nag-surrender sa 94th IB. Ginpahig ni Pasaporte nga apat kinapatayang ang upod sa 15 ka mga miyembro sang NPA sa idalom sang Negros or Central Negros 2 Komiteng Rehiyon, Negros, Bohol, Siquijor, Cebu. Ang bangkay sa mga napatay ang yara karon sa Sabino Funeral Parlor sa may Banwa sang Binalbagan. Sa iban nga balita lokal, kontrolado sa gihapon ng kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, kag wala sang rason nga liwat magbalik sa senaryo nga pagpasira sa mga borders kag pak-lockdown. Ining reaksyon ni Governor Bong Lacson sa ginpalayag sang Independent Pandemic Monitoring Octa Research Team nga nagsaka ang COVID-19 positivity rate sa Metro Manila kag pito pa ka mga province. Ikaw bala nagahurago Mayag sang gobernador nga may pagsaka sa kaso sa Negros Occidental apang nagadubo man sa masunod nga adlaw. May mga COVID-19 patients man nga ginadala sa hospital apang lunsay lamang mga mild cases. Ginpahag ni Lacson nga nagapabilin sa gihapon sa alert level 2 ang madamo nga mga lugar sa Negros Occidental bangod sa hindi maayo nga performance sa COVID-19 vaccinations. Nagbigad nga Sabado, ginpahag ni Octa Fellow Dr. Guido David nga nagsaka sa 9.8% halin sa 8.3% ang positivity rate sa Metro Manila, samtang masobra naman sa 10% sa mga probinsya sang Antique, Batangas, Cavite, Iloilo, Laguna, Pampanga, kag Rizal. Because we cannot really go back to the scenario of closing borders
orders of lockdowns. Right now naman, while the cases are going up, it's clearly naman seen that it is manageable. No? Our hospitals are not getting filled up. Nabatyan ang tingog ni Governor Bong Lacson na nagnubo sa nga sobra 4% ang kadamuon sang krimen nga nagluntad sa Western Visayas sumalin sang Enero tubto Hunyo tuig 2022 kung ikumparar tinalikdan nga tuig sang 2021 na sa record sang Police Regional Office o PRO6 naglambot sa 10,849 na record nga krimen sa rehiyon tinalikdan nga 2021 samtang 10,408 naman na subong nga 2022. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang spokesman sang PRO6 magamay lamang ang ginubo sa crime index apang makabigini nga significant bangod nga mas madamo ang tawo ang nagwa sa mga tuig kung ikumpara sang 2021. January to June of 2022, sir. So, in-compare natin siya sa January to June of 2021. Slight decrease lang, sir. Mga 4.0 something pila to ka percent, no? Daw mo lang to siya. Nabatyan ang tingog ni Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sang PRO6. Sa dugang pangabalita lokal, mayara sang 252 ka mga traffic enforcers sa Bacolod Traffic Authority Office o Bitaw sa may syudad sa Bacolod. Puno kay Bitaw Head Police Major Junji Liba, 200 diri ang yara sa dalanon samtang 52 naman ang yara sa opisina sang Bitaw. Ginpahayag sa niyang kinanglanon ng dugang 80 tubtob 90 ka mga personnel agud makumpleto ang 350 ka mga traffic enforcers sa syudad. Sa pagdugang sang personal sa Bitaw Office, kinanglanon man ang ako nga budget para sa sweldo sa mga empleyado kag office supply. Plano ni Liba nga ipaydalom sa special training ang bago nga magsulod kag daan nga mga personal sa Bitaw agud mas makanas ang ilay hibalo sa pagpatuman sang trapiko diri sa may syudad sa Bacolod. Actually nakalatag ang mga 252 to be exact. 200 from that no ara sa aton field and the rest ara sa aton office kag other sections under sa Bitaw. Aton nga projected by 2023 kung hopefully kung ma-provide na sa budget for 2023 siguro ma-reach kita up to mga 350. Nabatyan ang tingog ni Police Major John G. Liba, ang pamuno sang Bitaw. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. D3 Biofood. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
And we are back online mga ka-aksyon para sa aton sining ikaduwa nga hugnat sang greetings kag paghatag man no sang pagkilala sa aton sining mga supporters online especially sa aton sining official Facebook page ang Aksyon Radio Bacolod. Nakahingagaw, madamo nga salamat si Madam Thea Kimariman. Good evening, mayong gabi dira sa inyo sa area sang Banwa sang Musha, no? Sa mga ka-aksyon naton nga nagapabangkot kon ano mga activities sang ARB sa maabot no naton nga anniversary sa August, no? So muna siyang dapat ninyong balantayan bangod may gina-preparar no ang Aksyon Radio Bacolod para matigayon ang aton sining mga program and activities sa promo online kag on air in line man sa amon sining pagsaulog sang anniversary subong 2022. So muna siya ang inyo sinibalantayan mga ka-aksyon and syempre monitor lang kamo sa Facebook page sa Aksyon Radio bagod dira gina-post ang mga announcement kag mga pa-promo no sang DYEZ. And gina-invite man nato ng mga ka-aksyon naton nga kung may malabyan kamo nga mga aksidente sa mga dalanon, mga krimen, kung may makitaan kamo dira sa mga newsworthy events no, pwede kamo maka-post sang info, maka-feed sang information, photos or videos pagi naman sa Aksyon Radio Bacolod community. I-type nilang sa search box dira sang Facebook Aksyon Radio Bacolod community. Dira kamo maka-post mga ka-aksyon kung may mga luyag kamo i-feed nga mga information. But if you want nga mangin anonymous ang inyo sining personality, pwede kamo sa ARB nga Facebook page through Messenger no. Kay everyday ginamonitor man ang mga nagahatag or nagapadala sang mensahe pagi sa Aksyon Radio Bacolod Facebook page. Pero kung may mga missing items, mga missing kamo dira nga mga kagamitan, dito ka mo post sa ARB community kag mas mayo kung i-attach ninyo ang inyo sininga blatter report no para mangin official ang aton sininga pag-post from ARB community pakadto sa ARB nga Facebook page no. So muna siya ang dapat ninyo nga himuon para mas ma-cater kag ma-accommodate naton ang inyo sini nga mga public service announcements. Si Madam Star Mayo, good evening or good morning guro dira sila sini sa area sa Minnesota no. Mayong gabi kag good morning dira sa inyo. Sige nakahingagaw si Madam Star Mayo. And if you want to support the digital team of DYEZ, pwede kang makasend stars mga ka-aksyon, pwede gid. Kag kung gusto niyo man ko suportahan, pwede makasend stars pagi sa akon nga ARB page, Action Dale Salazar nga page. Sa Facebook Live makita niyo dira ang give bala or gift nga litrato na pwede ka mo makasend stars if you want. Pero kung wala, okay lang. Wala gid ka, so wala problema. Wala gid sang dapat kabalakan. Sige standby mga ka-aksyon para sa aton sining nga mga balita nasyonal. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na.
Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginatanaw sang pag-asa ang posibilidad nga duha ka mga tropical cyclones ang magasulod sa Philippine Area of Responsibility o CONAPAR sa masunod nga mga inadlaw. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Pag-asa Administrator Undersecretary Vicente Malano na monitor nga may duha ka tropical cyclones nga magasulod sa pungsod pagkatapos sang 3 ka adlaw. Ginpahayag ni Malano ang duha ka bagyo ang daw kaang isadto sang bagyong Kaloy kag bagyong Domeng. Sa diin si Domeng ang pakadto sa norte nga direksyon kag ang isa ka bagyo ang gikan sa West Philippine Sea kag magapadulong sa area sang China. Ginpahayag sa Pag-asa nga magadalaman sang pag-ulan ang ITCZ sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Pasugda na ang full capacity sa pinakaunang State of the Nation address sa konsona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 25. Ginpahayag ni House Secretary General Mark Leandro Mendoza, iyara sa 1,200 ka mga tawo ang pwede pasugtan nga makasunod sa plenaryo sang madubong nga panalgan sang Kongreso kalakipman ang 300 ka mga kongresista, 24 ka mga senador, mga miyembro sang Diplomatic Corps, sabay naman sang mga reporter nga baga-cover sa Kabara, 30 lamang ang slot nga pasugtan nga makasulod sa session hall samtang iban sa holding area maga-monitor pagi sa live streaming. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginrefile sang Makabayan Blocks ang House of Representatives ang hadga nga makarenew sang 25 katuig nga prangkisa sang TV network nga ABS-CBN. Sunday Representative Franz Castro, Arlene Brosas kag Raul Daniel Manuel ang nagfile sang House Bill number 1218. Sa explanatory note sa mga mamalidha ilagin pahayag nga hangkat ini sa Kongreso nga manindugan para sa demokrasiya. Sadtong Mayo tuig 2020 ginmanod sang National Telecommunications Commission o NTC ang pagpauntat sang broadcasting operations ng ABS-CBN bangod nag-expire na ang ilang legislative franchise. Padumduman, ginbasura man sang House panel ang ila license application. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:34. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Hulyo 7 tuig 2022. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.